komentaryo, issue. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagkapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, duwa pa ka mga returning OFWs nagpositibo sa COVID-19. 53 ka returning kag napulo ka mga OFWs nga Bacolod noon nag-abot sa syudad kahapon. Sa balita nasyonal, DSWD magahimo sang guidelines angot sa paghatag sa ikaduha nga tranche sang cash subsidy sa idalom sang SAP. DILG mag-issue sang show cause orders sa 30 ka mga alkaldes sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Mayo 14 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay 5 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 RT-PCR test ang dugang duha ka lalaki nga returning OFW sa probinsya. Gakabahin ini sang 28 ka mga seafarers nga damlag lang nagabot sa siyudad sa Bacolod sa naligan nga Abril 28.
Si patient number 8 ang isa ka 35 anyos nga lalaki nga nagabot sa Manila sang Marso 22 gikan sa Miami kag residente sang barangay poblasyon na Banwa sang Valladolid. Si patient number 9 ang isa naman ka 27 anyos nga lalaki nga nagabot man sa Manila sang Marso 20 gikan sa Miami kag New York kag residente ini sang barangay Binubuhan, siyudad sa Bago. Ang duha ka bago nga COVID-19 cases ang naka-facility quarantined sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod IATF, Mayo 1 sang una ginswab ang duha ka returning OFWs kag nagnegatibo man sa virus. Apang sunod kay Tan, sang gin-reswab ang mainis ang Mayo 9, Sabado nga adlaw nagwa nga positibo sila sa COVID-19 kag posible nag-develop ang virus. Ginalantaw ni Tan nga posible na infect ang duha ka asymptomatic nga OFWs samtang nagabiyahe pabalik sa Bacolod. Natala na nga sa iluhon ang mga nagpositibo halin sa isa ka accommodation establishment sa Barangay 7 pakadto sa isa ka quarantine facility sa siyudad. Ang Negros Occidental ang may siyam ka kaso sa COVID-19 kag duha ang naka-recover samtang ang Bacolod ang may 11 na ka COVID cases, 6 ang naka-recover kag 3 ang napatay. May duwa ka, actually ang duwa ni naging repats, naging re-swab isang Saturday, which is ika-12th day after exposure nila sa Kwan. Ang ginalataw sa region is the ilang ginsakyan na po or motong ilang point of exposure. Si Dr. Grace Tan sa Interagency Task Force Against COVID-19. Nagsaka naman sa 42 ang recoveries ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na record ang 3 ka panibag-ong nga naka-recover. Sa datos nga ginpagawa sa Department of Health Western Visayas, ang 3 ginabugusan sang duha ka 30 anyos nga lalaki nga taga Haro, siyudad sang Iloilo, kag 29 anyos nga lalaki nga taga Lapas, Iloilo. Dugang pa sa 221 ka laboratory results nga ginpagawa, mayara sang duha nga nagpositibo nga pareho nga taga probinsya sang Negros Occidental. Mayara naman sang 206 ang nagnegatibo sa masakit kag 11 dire ang sa repeat test. Ang Western Visayas ang mayara na karon sang 99 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nagabot na sa Bradco Port sa kaisang Tugo Malasakit vessel ang ikaduha nga batch ng mga OFWs ang repatriate gikan sa Manila. Sunod kay Councilor Israel Salanga, tagpamuno sang Aksyon Team on Returning OFWs, sakay sa mga barko ang napulo ka mga Bacolodnon nga OFWs. Duha man ni Salanga, pagadalon sila sa isa ka pension house diri sa syudad para sa 14 ka adlaw nga quarantine period. Palayag ni Salanga, wala sila nakakuha sang detalye sa napulo ka mga Bacolodnon bangod ang Region 6 Interagency Task Force kag Department of Interior and Local Government lamang ang nagpahibalo nga may mag-aabot nga mga OFWs. Nagapati naman ang konsehal nga mga OFWs nga mag-abot ang ipaidalom sa insakto nga proseso kag may nagakaigo nga mga dokumento kaangay sang certification nga negatibo sila sa COVID-19. Ginklaro naman ni Salanga nga sa gihapon wala sang koordinasyon gikan sa gobyerno nasyonal apang hindi pwede nga balibaran ang nagabot bangod sa mando man ni Presidente Rodrigo Duterte. Second batch ini sila nga since nagsugat kita do 15 days ago man to sinisla subong, and we are also expecting third batch coming from Cebu naman yung mga stranded OFWs. Meron nagtagin prepare sa ilang isa ka pension house, no, dili man sa Bacolod kag individual room man ni sila at the same time ating mga doctors and nurses ready naman ito accommodate yan. Si Councilor Israel Salanga. Samtang 53 ka mga returning Bacolodnon ang nagabot man las 3 ang hapon Mayo 13 kag gindiretso sa Education and Training Center School ukon ETCS4 sa Barangay 16 siyudad sa Bacolod agud magpaidalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Sunod kay Bacolod City Councilor Cindy Rojas ginpaagi sa group chat ang pag-akomodar agud makapauli ang 53 ka Bacolodnon nga ginsugat sa Tabulan Port kag nagdungka sa Escalante Port. Dugang pa ni Rojas naghatag sila sang deadline para sa makahatag sang dokumento kaangay sang medical certificate kag exit pass. Nagpasalamat naman si Rojas bangon naging madasig ang koordinasyon kag nakapauli na ang 53 ka Bacolodnon nga na-stranded sa Cebu. Ang 53 ka Bacolodnon ang ipaidalom sa swab test sa ila ikalima ka adlaw nga pagtiren sa quarantine facility agud masiguro nga hilway sila sa COVID-19. Kumpiyansa naman si Rojas nga magasunod ang nasambit nga Bacolodnon sa mga safety measure nga ginahimo antes pa man sila i-release ukon papulion sa ila tagsa ka pamilya. So, naghatag kita sa ila sang
deadline no nga kung sino makapas sang ilang nga mga requirements sa aton nga office no i-facilitate naton ang pagpuli nila diri sa Bacolod no. And ang nami ni sa Cebu nga grupo kay may ara sila isa ka daw ginatawag nga daw focal point person bala no nga nag-aariglar sang ila tanan nga mga passes no. Ini siya returning resident man ni siya no. So siya ni nag-process. Si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, nakapauli na sa ila tagsa kamapuluyan ang 24 ka mga migrants overseas Filipino workers matapos makompleto ang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa Go Hotel sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw Mayo 13. Ini sila ang lunsay nagnegatibo sa COVID-19 RT-PCR test kagin sugat sang salakyan halin sa ilatag sa kinapulian nga lugar sa buligman sang local government units. Ini nga batch ang orihinal nga idalakipan sang 27 ka mga OFWs nga nag-abot sa Negros Occidental sa tong Abril 28. Tatlo sa mga ini ang nagpositibo sa COVID-19 kagin balik sa healing center sa Banwa sang Ibi Magalona agud ipaidalom sa isolation. Ginakonsiderar naman sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bacolod nga close case na ang kaso ni Fritz Diosanta, 29 anyos nga pumuluyo sang Purok Bayon, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ini matapos napatay sa tung Martes ng hapon si Diosanta sang nagbato sa mga operatiba sang CIDG Bacolod. Dala kahapon sang CIDG ang duha ka warrant of arrest ni Diosanta sa kaso nga murder kag illegal gambling. Sunod kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, Chief sang CIDG Bacolod, una sila nga ginluthang ni Diosanta rason nga napilitan sila magbalos nga nagresulta sa kamatayon sang sospetsado. Nakita ang patay nga lawas ni Diosanta sa puluyan ni Purok Chairman Mario de la Torres sang Purok Bayon, Barangay Banago sa amuman nga syudad nga may igo man nga sang luthang sa iya sining nga mata. Sunod kay Gocotano, number 1 most wanted person si Diosanta sa Bacolod City Police Office kag ginakabing nga notorious. Magluwas ini si Diosanta ang suspect man sa pagpatay sang pila ka mga police asset diri sa syudad sang Bacolod. Prioridad karon sa Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Bacolod ang pag-aresto sa mga most wanted persons nga nagapangatubang sa naglain-lain nga kaso. Sunod kay CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, buligan nila ang Bacolod City Police Office nga maaresto ang mga wanted criminals nga nagapanago sa syudad sa Bacolod. Magluwas ni magabulig man sila sa kampanya kontra illegal nga droga, gambling, loose firearms kay ibang pangasahi sang illegal activities. Ginakabing ni Gocotano nga isolated nga kaso lamang ang natabo sa kaso nga pagkapatay ni Fritz Diosanta nga pumuluyo sa Purok Bayon, Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Si Diosanta ang napatay matapos magbato sa mga operatiba sa CIDG Bacolod nga kung dani magserbe sa iya duha ka warrant of arrest. Nanawagan si Gocotano sa mga persona nga may warrant of arrest nga magsungka na kaglikawan nga magbato sa mga otoridad. Sa katapusan nga balita lokal, nagpadangat naman sang reklamo ang isa ka 70 anyos nga babayi nga ginkilala kay Zenaida Ganancial, nagapuyo sa Purok 5 Barangay 2 Banwa sang Hinubaan matapos ginpalukpan ang puluyan sini tinalikdan nga Domingo nga adlaw sang duha ka barangay officials. Sa alegasyon ni Ganancial nagkainom ang kag nagpalupok pa sanday kagawad John Jose alias Jojo Celis kag kagawad Reynaldo Ganancial nga hinablos gid lamang sa tagreklamo agod kuntani magresponder sa kinagamo sa ila sini nga lugar. Ginpanginwala naman nanday kagawad Jojo Celis kag Reynaldo Ganancial ang alegasyon sang tagreklamo. Depensa pa ni Celis wala sila gilayon nakaresponder sa inaway sa lugar sang tagreklamo matapos ginpalukpan ang mga ini sang wala makilalaan nga mga persona. Dugang pa ni Celis nakibot na lamang ini matapos ginsuli ang sitwasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman yung mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado
Sa ato naman mga kaaksyon, sa padayon nga COVID-19, dapat halungan gid ang ikayang lawas. Rason nga dapat mag-inom sang supplement lang ang kinahanglan sang aton nga lawas. Ang santong extracted nga mangosteen, malunggay, margoso, garlic kag spirulina nga among mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani mag sa mga butika. DSWD magahimos ang guidelines angon sa paghatag sang ikaduha nga tranche sang cash subsidy sa idalom sang SAP. Samtang DILG mag-issue naman sang show cause orders sa 30 ka mga alkalde sa Pilipinas. Ang mga balita na nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari,
manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagahimo na sa guideline ng Department of Social Welfare and Development sa paghatag sa ikaduha nga tranche sang cash subsidy sa idalom sa Social Amelioration Program. Ginpahayag ni DSWD Spokesperson Assistant Secretary Glenda Rilova nga ginahulat pa nila ang dokumento halin sa Office of the President para sa pagbagong himuon sang DSWD sa guideline paagi sa ikaduha nga tranche sang SAP. Ini kasunod sa pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga mga SAP beneficiaries sa mga lugar nga paidalom sa Enhanced Community Quarantine halin Mayo 16 to 31 ang mahatagan sa ikaduha nga tranche sang Emergency Cash Subsidy. Una na ang ipahayag ni Roque nga ginaprobahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon nga ilakip sa makabaton sang second tranche ng SAP ang dugang 5 ka milyon ka mga low-income families. Ang dugang nga mga beneficiaryo amo ang mga waitlisted o kuna mga pigado nga pamilya nga wala naabdan sa bulig pinansyal sa unang nga tranche sang Social Amelioration Program. Maga-issue naman sang show cause order sa 30 ka-alkalde sa bugos nga pungsod ang Department of the Interior and Local Government angot sa mahinay nga pagpanagtag sang ayuda sa mga benepisyaryo sa idalom sang Social Amelioration Program. Sa laging handa press briefing, wala gin detalya ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang impormasyon batok sa 30 ka-alkalde tungod ang ahensya maga-issue sang formal announcement angot sa nasambit nga report. Suno kay Malaya ang mga natungdan nga alkalde magapaathag kon nga napaslawan ang mga ini nga malambot ang deadline sa pagpanagtag sang ayuda sadto nga Mayo 10. Ginpasiguro naman sang DILG nga magaagi sa due process ang tanan angot sa investigasyon sa mga alkalde. May kabilugan nga 1,275 ka LGU sa bugos nga pungsod ang nakalambot sa Mayo 10 nga deadline nga gintalana sang ahensya para sa unang nga tranche sang emergency cash aid. Nadugangan sang 268 ka panibagong nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang record sa NCR nga may 165, Region 7 nga may 58 ka kaso, kag 45 sa nagalain-lain nga riyon sa pungsod. Sa karon naglambot na sa 11,618 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas base man sa pinakaulihing nga datos nga ginpagawa sang Department of Health. Ginanunsyo man sang DOH ang 145 ka panibagong recoveries. Ang Pilipinas amayaran sa karon sang 2,251 ka kabilugan nga recoveries sa masakit. Nagsaka na sa 772 ang napatay matapos na record ang 21 ka panibago nga mga napatay. Nadugangan naman sang 51 ang kadamuon sa mga healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa virtual presser, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagsaka na sa 2,125 ang kadamuon sang medical workers ang infected sa COVID-19 tubtob Mayo 12. Sa nasambik nga kadamuon, 1,421 aktibo nga kaso sa diin, 394 ang asymptomatic, 1,021 ang mild, 5 ang may severe condition, kag isa ang kritikal. Samtang 669 na ang naka-recover sa masakit, samtang 35 naman ang napatay bangod sa virus. Masobra naman 500 ka pasyente nga nag-edad sang 18 anyos sa panaog ang natapikan sang COVID-19 kag napulo diri ang napatay bangod sa masakit. Sa virtual meeting sa House Committee on Welfare of Children, ginpahayag ni Dr. Ferchito Avelino, Director sa DOH Epidemiology Bureau, nga ang 590 ka kabataan nga nagpositibo sa COVID-19 ang na-record alin Mayo 12 nga may katumbas nga 5% sa kabilugan nga kaso sa bugos nga pungsod. Ang median age sa mga infected nga kabataan ang yara sa 11 samtang 55% sa ila ang mga babayi. Ang 15 anyos tubtob 19 anyos amo ang pinaka-apektado nga age group sa COVID-19. Ang mga riyon sa Central Visayas, NCR kag Calabarzon ang may pinakamaramo nga kaso sa COVID-19 sa mga kabataan.
Sa 590 ka kaso, may 546 ang active kag 35 ang naka-recover. Sa mga active cases, 38 ang asymptomatic, 506 ang may mild symptoms, may isang nakabing severe symptoms, kang isa ang yara sa malubha nga kondisyon. Nakarecord naman sang 88 ka panibagong nga recovery sa mga overseas Filipino nga na-infect sang COVID-19. Sa record sang Department of Foreign Affairs tubtob Mayo 13, yara sa 757 na ka overseas Filipino ang naka-recover sa COVID-19. Yara naman sa 2,310 ang kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19 sa mga Pinoy gikan sa 46 ka pungsod kag rehiyon. Sa mga kadamuon na 1,284 ang padayon nga ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Mayara naman sang 269 ang napatay bangod sa COVID-19 sa mga overseas Filipino. Nagatrabaho na ang Pilipinas kaupod sa World Health Organization agud nga i-digitize ang surveillance sa kaso ng COVID-19 kag mapunggan ang data inconsistencies. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere nga ang COVID Kaya application ang i-adopt para limitahan ang encoding errors. Una diri ginpalambot sa UP Resilience Institute ang pila ka mga data point alin sa DOH ang nagbago overnight karon subong ang inconsistencies sa encoding. Ginklaro sang ahensya nga ang sala nag-apekto lamang sa mas manubo sa 1% sa kabilugan nga data. Ginklaro naman sang Department of Health nga ang issue nga ginpalabot sang UP Resilience Institute ang nagkompromiso sa bilog nga data nga ginset para sa COVID-19 nga ginagamit sang madamo nga stakeholders para sa decision making sa panahon sang pandemic. Sa payag ni DOH Secretary Francisco Duque III, ginpasiguro sini sa publiko nga ang ginapalabot nga issue ang makabing nga nominal percentage sa nga bilog nga data kag wala nagaapekto sa kabilugan nga interpretasyon kag basehan sa paghimo sang desisyon. Sunod kay Duque, kon mayara sang sala sa data, badasig ini nga ginausisa agud ma-correct ang issue. Dugang pa ni Duque nga ang sala sa data sa tung Abril 24 kag 25 nga mong ginpalabot nga issue sang UP ang nasolbar na sang Abril 26. Sa piyak sini nagpasalamat si Duque sa UP Resilience Institute angot sa ila sini nga feedback. Ginapasabat sa NBI si Overseas Workers Welfare Administration Deputy Administrator Mocha Uson bangon sa reklamo angot sa fake news. Nagpadala ang NBI sa supena para kay Uson matapos ang reklamo angot sa iyang post nga personal protective device nga bakal kag ginalagar ginhatag sa iya sang DOH. Sunod kay NBI Cybercrime Division Chief Vic Lorenzo, nagwa ang personal protective device ang gikan sa isa ka donasyon sang isa ka pribado nga kompanya. Nagpangayo na sadto si Uson sa pasensya matapos ang reklamo sa mga netizens. Sunod kay Lorenzo, umpisa pa lamang ini sa investigasyon kag wala pa sang kasong in-file bato kay Uson. Ginklaro sang NBI nga ila ginabato na mga reklamo angon sa pagpamahog sa mga opisyal kag sa fake news, ilabi na kung may formal nga reklamo kaangay kay Uson. Ginkumpirma naman sa National Bureau of Investigation nga ilaman ginapangita ang mga individual nga responsable sa pagpamahog kay Vice President Leni Robredo paagi sa social media. Sino kay NBI Public Information Officer Chief Nick Suarez, ginapangita na sa mga agent ang mga social media user nga nagapamahog kay Robredo apang hindi sinima detalye ang estado sang kaso. Dugang pa ni Suarez nga ang investigasyon ginahimo sang Investigative and Regional Services. Ang investigasyon nagasunod sa direktiba man sang NBI kag ginpalayag ni Suarez nga ang bureau mayara sang otoridad sa pag-imbestigar sa kaso nga ginalakipan sang pamahog sa seguridad o kon assaults batok sa presidente, vice presidente, Senate President, House Speaker kag Chief Justice sa Supreme Court kag iban pa nga may pareho nga kaso. Una ginpahayag ni NBI Director Eric Distor nga seryoso ang bureau sa pagpatuman man sang direktiba. Ginaprubahan naman sa Senado sa ikaduhang pagbasa ang hagnang atuyo magpatuman sa malawig nga pagkapreso sa mga persona nga naghatag sa sala nga ginsumpaan nga testimonya sa gwa sa mga court proceedings. Tuyo sa Senate Bill number 1354 nga amendahan ang Article 183 sa Revised Penal Code kag igapatuman ang pagkapreso halin 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob na 10 ka tuig sa mga nagalapas. Sa idalom sang karon nga layi, ang maximum penalty para sa perjury ang yara na sa 2 ka tuig kag 2 ka bulan. Ang hagna naghatag man sa penalidad nga hindi magsobra sa 1 ka milyon ka pesos kung ang naglapas isa ka public official o empleyado. Mahimo man ini nga magpakatubang sang perpetual absolute disqualification sa pag-uyat sa anuman nga posisyon sa gobyerno.
Sa katapusan nga balita national, pabor si Senator Cynthia Villar sa rekomendasyon ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno nga magapatuman sang emergency employment ang gobyerno agod magaserbe alagyan sa pagbato liwat sa ekonomiya sang pungsod. Sunod kay Villar, dapat sa pinakamadali nga panahon makabalik na sa trabaho kung may trabaho na ang mga Pinoy, bangod ini ang prioridad sa karon kasunod sang ikaayong lawas kag safety sang pumuluyo. Una ginpahayag ni Diokno nga sa pag-atubang sang pungsod sa new economy, dapat ang isa sa mga dapat himuon sang gobyerno among paghatag sang trabaho sa pumuluyo para mayara sila sang galastuhon. Sunod pa kay Diokno nga masarangan sang gobyerno ang supplemental budget nga isa tubtub 2% sa 2020 national budget nga may katumbas sang 200 bilyones pesos tubtub 400 bilyones pesos. Dugang pa ni Diokno ang kantidad ang mahimo magamit sa emergency employment program para sa 2 ka bilyon nga mabuksan nga trabaho. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Inyong mamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.